Interesado ang fans kung pa-soft launch na kuno bala ang ginhimo ni Racal nga pag-post sang selfie nila ni Gian Bernardino. Sa latest Instagram post ni Maris, may sweet photo sila kung sa diin may bouquet of flowers kag may caption nga plot twist tapos may puti nga heart. Ilabi na pangod na kahilapit na ang Valentine's Day. Ginulan inisang pamangkot kung seryoso bala ang post o kung for fun lamang. Matandaan nga uli nga nakarelasyon sang aktres ang OPM legend nga si Rico Blanco. Nasa publiko ang ilang nga relasyon sa taong 2021 apang nagbulagay sang 2024. Sang Disyembre 2024, nangin sentro naman sang kontrobersiya si Maris kaupod sa iyang on-screen partner nga si Anthony Jennings. Sa piyak nga bahin, isa naman si Gian, sa vocalist sang OPM band nga Cup of Joe nga kilala sa mga kanta nga Multo, Pahina kag Tingin.